Patigayon sang Emergency Operations Center. 131 milyones pesos na baton sang probinsya para sa bulig sa nalitan sang Bagyo Odette. Sa Balita National, 5,000 pesos nga gratuity pay sa mga contract of service kag job orders permado na sang presidente. Mga lugar nga dutay ang botante agrabyado sa ayuda suro kay Senator Lacson. Sa Balita International, katalagman nga tugas ang Omicron variant nagapabilin nga very high suno sa WHO. Sa sports 2021 ginakabig sang POC nga golden year of Philippine sports. Balita Entertainment, Charo Santos wala ginalauman ang Best Actress Award sa 47th MMFF. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang benepisyo sang liso sang kamatis. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, December 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line nag-apekto karon sa Visayas kag Northeastern Mindanao. Ang Northwest Monsoon nag-apekto naman sa Bugos nga Luzon. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sa shear line. Kasarangan tubtob mabaskong uhiyop sang hangin gikan na aminhan na silangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon mangin makhanay naman tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 6:1 kayna magkatunod naman las 5:52 las 5:32 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa atin mga ka-aksyon, nagapamati by Facebook Live and YouTube, maayong aga. Do ano nang imo nga kulintas do ano na lock? Lock Sino ni nag-lock siya. sa imo? Ay, kalain. Si Miss Tess. Kaya nagatag ni si Miss Maria Rivera. Miss Tess Murayama sang Japan. Ay, thank so, you. So, nagabot na gidyang iya nga. Na-delay gid ang nagabot package yan. Nagabot gid man. Nagabot gid man. Buti di unto ginapaabot gid ya. Nag-abot gid man. So, Salamat gid Tess. Kuya kagapon na surprise kuya. Ikaw wala kuya kabaloy nga may mahatagan tagad ni Miss Tess. So mo to nagibot ko gapon na balima nung guard ara si Marjon. Oo, si Ma'am Marjon. So nagwa ko. Mukula di si Sir Boy kato sa kandonim, dito sige lang Ti ara dang imo nga Thank you so much kid Miss Tess. It's so cute. Abi ko anis lang ko sino ni nag-lock. Basta ang lucky lang tao to si mo regalo basta tuto bala. Ang yabi man siya tuto. Oo, basta tuto bala yabi gali haw. Or base ang somebody ni sila si mga why na niya naka-lock na ni siya. Uy. Alam ba hindi bala makakas na niya. Charot. Tess, salamat thank you so Tess, much. Thank you Miss very Tess. much. And Family Rivera, good Of morning. course. Sa kay Marjon Dira, kay Chona Trinilla. Yes. Good morning man. Kag kay Pambong Rivera. Anthony Rivera, good morning man. Michiko. Yes, good morning. Michiko, good morning. Ano to man? Si YDC Hada ko subong. Mangkutong ko tani ko na itong Ichiko to blang. Ay, why di siya? Why pa siya ka-join, I think. Basi tulog pa siya guro. Mangkutong ko sa Yada ano ning Ichiko man basi blang. Basi mangitsi ka na bro. Hindi masibla ko Silang gaw to, di ba? masibla ko ni perfume mo hindi ka li perfume. O kung basi imnon mo hindi ka li limnon. Hindi makotanay si Yada mo. Mangkutong ko si Ano Yada. tong Ichiko. Kaya basi bila aceton, tigre pang kakasa-cute. Mga ka-action basi may Pagka namin media. sa surod lang, no? Basi Cute media pala display. Basi ang media ko nung Ichiko. Oo. Sanga... Pero ka-cute yung display mo si mga cabinet. Display man. Kung Limon limnon to, mo imnon ko to yan. Imnon mo na lang, tapos utaw mo tubig. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Radio Aksyon Radio. Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, nagpatigayon sang COVID-19 special vaccination activity ang Emergency Operations Center sa Bacolod kahapon nga adlaw Miyerkules sa Ayala Mall diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Rongon, ining inisyatibo ang sabat sa panawagan kag demand sa mga Bacolodnon nga luyag maka-avail sang booster shot kag second dose nga pagpabakuna. Duha man ni Sorongon, tanan nga mga sektor nga nagpadulong sa lugar ang ilagin akomodar apang tugtub lamang kahapon sang hapon ang ilagin talan nga deadline para sa pagbaton sa mga mapabakuna. Nagalaw man si Sorongon nga magapadayon lang ini nga momentum, ilabi na sa natalana nga pagbalik sang lapnagon nga vaccination drive sa bulan sa Enero sa masunod nga tuig. Nag-open kami special vaccination dito sa Ayala Mall. Special for ano nga group ni kag sektor daw? Wala man, balita dito, there's a demand for booster shots and there's a demand for second dose. Gusto nila makompleto ang ilang first and second dose bago mag-end ng tuig. Si Dr. Chris Sorongon sang EOC. Nagapadayon ang routine inspection sa Task Force Butagoy sa mga supermarket, merkado kay iban pa angot sa mga karne nga ginabaligya labi na nga mataas ang demand sini karon nga holiday season. Ginpahayag ni Martin Pinaga, pamuno sa Task Force Butagoy sa Bacolod humalin sa pagsugod sa holiday season. Ila ginausisa ang mga karne nga ginabaligya kag dapat preska kag mayara sa meat inspection certificate nga nagapamatuod nga ginihaw ini sa AVM Bernardo Slaughterhouse. Suno kay Pinaga, padayon man ang ilang monitoring sa mga karne gikan sa mga lugar nga apektado pa sa African Swine Fever o ASF. Sa records ng task force sa tinalikdan nga 2 ka semana, wala sila sa mga kumpiskar nga mga karne nga expired o kung wala naglabay sa slaughterhouse. Nagpanugyan si Pinaga sa mga nagabaligya sing karne sa mall sa husto nga pag-dispose ng karne sa tion nga ini ang ma-expire. Ginpalayag naman ni Governor Bong Lacson nga ang halit sang kalamidad kag COVID-19 amo ang mga pagpanghangkat nga ginatubang sang Negros Occidental sa tuig 2021. Suno kay Lacson nga sa unang nga bahin sang tuig nagluntad ang lapnagon nga baha sa ikatatlo nga distrito, samtang dako naman nga kalitan ang intuga sang Bagyo Odette sa katapusan nga bahin sang tuig sa ikanom nga distrito sang probinsya. Magluwas din apektuhan man ang Negros Occidental sa halit sang COVID-19. Apang nagpasalamat ang gobernador bangod na tinguan sa gihapon sang gobyerno probinsyal nga maktuhan ang makinanglanon nga bulig. Iya pang panawagan sa mga Negrosanon nga mangin vigilante kag padayunon ang paghalong sa pagsulod sang 2022 bangod sa COVID-19 Omicron variant. 131 milyones pesos nga bulig pinansyal ang ginbaton sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental para sa manalitan sang Bagyo Odette. Suno kay Governor Bong Lacson, 90 milyones pesos ang halin sa National Housing Authority o NHA para sa building materials, kag 41 milyones pesos ang halin naman sa Bureau of Treasury o BTR. Suno sa gobernador ang sangguniang panlalawigan, amo ang magahatag sa iya sa otoridad agod makapirma sang Memorandum of Agreement o MOA sa tunga sang NHA kag gobyerno probinsyal. Dugang panilakson, ila pa ginahulat kung ano ang pagasulundan angot sa paggasto sa 41 milyones pesos halin sa BTR. Nagligad ya semana gin-release ang Department of Budget and Management ang inisyal nga 1 billion pesos para sa mga LGUs nga nalitan sang Bagyo Odette. Ang total funding requirement ang halin sa fiscal year 2021 contingent fund kag direkta nga i-release ang BTR sa concerned LGUs pagi sa ila authorized government servicing banks. Up to the grants and the typhoon, well, assistance are coming in now. No? In fact, today, NHA will be here to turn over, and it has already been downloaded to the province, 90 million pesos. But we will... Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang temporaryo ang ginpasira sa publiko ang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa barangay Minoyan, Banwa, sang Murcia, bangod sa kahalitan nga gintugas ang Bagyo Odette. Suno kay Governor Bong Lacson, ginkanselar ang mga bookings agudatagan sang ligwa ang papatigan sang clearing operation sa natumbang nga makahoy sa sulod sang resort. Nagalaw ang gobernador nga matapos ang clearing operation sa sulod sa isa ka semana kag liwat nga mabuksan sa publiko ang resort. Nagligad nga Disyembre 1, ginpatigayon ang soft opening sa resort kadungan sa pagpirma ni Lacson sa executive order nga naga-rebrand nga nagadeklarar sa resort bilang Wildlife Sanctuary. Disyembre 7, sang ini ang nag-umpisa sa pagbaton sa mga fully vaccinated nga bisita kag turista. Nobyembre 2020, ang una gipasira sa publiko ang resort agud usaron bilang healing facility para sa mga provincial government employees kag miyembro sa ilang pamilya nga nagpositibo sa COVID-19.
Naglabot na sa 37 tanan ka mga designated firecracker zone ang nasumiter sa nagkalain-lain nga mga barangay sa syudad sa Bacolod angot sa nagahilapit nga pagsagulog sa kung pagsaulog sa New Year kag suno ka Executive Assistant Ernie Pineda ini nga mga listahan sa nagkalain-lain nga mga barangay ang nasumiter sa bahin sa Bacolod City Police Office ug BCPO. Dugang pa ni Pineda padayon nga ginadumilian ang publiko sa paggamit sang mga palupok sa ilatag sa kamapuloy-an kag mahimo nga magapangatubang sa mga igo nga konsekwensya sa tion nga madakpan sang otoridad. Nagapati man ini nga posible madugangan pa ini nga mga designated firecracker zone samtang nagahilapit ang adlaw sang selebrasyon. ₱5,000 nga gratuity pay pirmado na sang presidente para sa mga job orders kag mga casual. Samtang mga lugar nga jutay ang botante, agrabyado sa ayuda suno kay Senator Lacson. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Yes, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon dra ha. Dali lang kay daw nagkuanding akon nga pero mila nga problema ang akon iya nga wait action reports sige. Ha. Ligo da bi Jay? Jay, sa akon nga kon ba? Ligo sa akon Jay. Hindi na to sa man daw. Sige, da lang anay kay
Rochelle Evangelista. Good morning, Action Boy. Happy birthday. Hindi na birthday, Rochelle ni Jose Rizal. Amo ni adlaw nga gin kwanto siya. Gin tiro bla sa Luneta, sa Bagong Bayan. Ang birthday ni Dr. Jose Rizal is I think June 19. No? June 19 ang birthday ni Jose Rizal. Ang Rizal Day, June 30 karon nga adlaw. Amo na yung pag-commemorate nato, no? Pagdumdum naton sa tong firing squad bala sa iya sa Luneta, no? Amo na sa iya pag-firing squad sa iya. Jay paliw ko bi Jay sa diri sa kuno sa kun monitor kay way ari na amo na siya gleo. Be? Na sige. Sa kay Miss Yvonne Bisher, maayong aga man sa imo, Miss Yvonne, good morning sa imo. Kag thank you gid sa for being a part sa aton nga Operation Tulong, no? We will send you pictures karon na Miss Yvonne, no? Para makita nimo sa aton ginhimo, no? Sa aton nga Operation Tulong kahapon nga adlaw. So Lama Barnacha dira sa may Thailand. Good morning man. Pretty mahilom, no? Kay M Saboso, may aga sa imo M, kagawad M Saboso. Gary Lake Liza, kay migo naton Juan Bol Gallo. Thank you man sa imo migo. Kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Kay Mr. Guanzon. No? Thank you gid for being part of our Operation Tulong, no? Weng Skilly Morales, good morning. Sige, dali lang laki daw galibog ulo ko ni sang akon nga kuno no. Di amuhaw. Hindi ko makita nga Anong kakatabo da si mga cellphone man? Feeling ko baklan mo ko do paskuan mo ko cellphone doors. Okay, wala problema. Later mag-out ko baklan ta ka sa SM. Hindi ka ma-short sa time? Hindi magkagro ma-short sa time, basi ma-short ka lang sa money. Hindi no problem. Ano problem? Sige. Akay keypad ba lang mo, no? Keypad ba lang? Ilaman na naman. Jay! Ikadalo ko ginasimo. Ha? Diba? Muna? Uy. Sige. Sige Sige na. Pang-greet na daan. Yung mga kwento daw. Kay pang-greet ang mga ka-action. Kay Dre ka na kay Maria Teresa Hufilenia. Maria, Teresa Ophelenia. Dali lang. Sige lang. Okay, kita Enrique Caballo Subaldo Jr. Sige na. Okay, kita mo na. Yes. Kag si Rhea May Ladio. Good morning sa imo, Rhea May. Mahauta. Sige, eat well. Che Zamora. Good morning man. Baby Gregorio Yulo. Good morning. Miss Georgia Gargasiran. Good morning, Action Boy and Miss Dorel Capita. Sige, Salamat Miss Georgia. na kay Miss Georgia for being part of our Operation Tulong. Yes. Enjoy your coffee. Kay Miss Lily King. Good morning, Miss Lily King. Please greet Rizalyn Traje of DSB. 18th birthday today. Yes. Debut niya. Rizalyn Traje. Happy birthday. Di woman 18. Ay, 18 to na di ba sa bahay, no? Uy, ano mo Abi ko naman. 16. Ay, kalain, sweet 16 na yan. So, ga-monitor sila kung naupod ang iya mother. So, nga si Harley. Arlene, No? yes. Happy birthday, Happy birthday Rizalyn. from Lily King. Yes. Thank you man kay Miss Lily King for being part of our Operation Tulong. Yes, salamat. Magpuli siya kung no action doors. Diyan makuhan kita ni Dorel. Kag ni Eden. Yes, makita ay kita. Sige. Sino pang masalamatan nato? Salamat man kay Senator Chis Escudero. Hindi siya magpalawag, pero salamat gida kay nagbulig man siya sa aton Operation Tulong. Hindi siya palawag, pero nalawag mo siya. Kaya nawag mo lang sa Pasalamatan bala mo na siya. mga kigda siya. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, thank you man. Sila ni Ma'am Van, Miss Jinky. Yes, Ma'am Vanessa May, of course. Miss Jinky, Jinky de Lagdon. Si Sir Lester Ray Benitez. Yes, Thank you so much. yes, salamat, no? Salamat, Gid, sa Si inyong mga Lester, gid. very good gid. Kay, very helpful. Wow. Si Ayes, ang gabaka-baka man, pangumpra. Sino pa? Thank you, Gid. Kang iban pagid nga way na naton bala, hindi way way bala Si Miss Yvonne. Miss Yvonne, napasalamatan ko sa kay na. Kay iban bala nga way ka pa mention, kag anam lang way nagpabalo kung sino basta nagdulong lang di. Anonymous. Salamat, siya. Gid, no? Sige. Kay Miss Jinky, good morning again. Kay naging happy birthday si Rizal. Tisilin ko hindi ni birthday ni Rizal. Muna pagpatay kay Rizal. Oo. Ang yung birthday June, 19. 19.
So, kay Christ Gabriel, happiest holiday, Sir Boy. Kape-kape. Good morning lang sa iya cousin ko na nga si Kerwin Don Gilion. Sa San Enrique, keep up the good work. Okay, good morning sa Piazza Restaurant sa La Carlota City. Good morning, dra sa inyo. Live streaming, dra sa subong sa DK Kapehan Connection. Yes, sa mga nagpangapita sa DK Kapihan, good morning gidra sa inyo, ha? Good morning. Yes. May tani ko na kapangapita da, no? One of these days, sabi, Wala Doris. ka mo nagapit ka po now? Wala, no, susunod oras na kami sa kanduning. One of these days, siguro ma-absent ko sa aga kay mga piko sa DK Kapihan ay. So, samtang ka mga piko dagalantaw ko sa imo. Pwede Sta? gid. Sige, Pwede? supporta ka da sa imo mga ano. Mga plano. Oo, mga plano sa Mga support mo ko nato sa mga maito mga plano. Ala, it's may itong mga plano. Standby nanay sa aton Balita National. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang Mga Balita National. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26 sa Balita National. Permado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Administrative Order Number 46 nga naghatag sang 5,000 pesos nga gratuity pay sa mga contract of service kag job order workers sa gobyerno. Ang kwalipikado nga empleyado nagtrabaho sa hindi magnubo sa 4 ka bulan sang actual satisfactory performance of service nga nasaad sa ila kontrata tubtob Disyembre 15. Sakop sang gratuity pay ang mga nagatrabaho pagi sa mga contract of service kag job order workers sa mga ahensya sang gobyerno nasyonal, state universities and colleges, government-owned or controlled corporations, kag local water districts apang kinahanglan nga ang ila kontrata epektibo Disyembre 15. Ginaduso sang Malacanang ang pagpatuman sang granular lockdown sa pila ka local government units nga naka-record sa pagtaas ng kaso sang COVID-19. Ginhimo ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang pahayag bilang sabat sa report sang Octa Research Group nga ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila ang nagsaka sa masobra 5%. Tubtub December 27 kag mas makalalaton nga Omicron variant ang isa sa ginalantaw rason ikumpara sa pagpasaka sa mobility bangod sa Christmas season. Ang Pilipinas naka-record sang 4 ka kaso sa Omicron variant sang coronavirus. Ginpatag naman ni Partido Reforma Chairman kag Standard Bearer Panfilo Ping Lacson kung nga kinahanglan nga mayara sang organisado nga pagpadala sang ayuda sa mga naapektuhan sang Bagyo Odette kag iban pa nga kalamidad kag hindi nga basta ipaagi lang sa mga politiko nga ang target nga ginauna buligan ang mga lugar nga madamo sa mga botante. Suno kay Lacson
kung politiko ang nagapasilabot, ang unahon nila kadtuan, hindi iyo ang mga naigo gid sa kalamidad o kung dako ang halit, kundi unahon nila nga kadtuan ang mga lugar nga madamo sa mabutante. Gani nga madamo sang maragakadto didto sa mga dalagko nga probinsya, kag daw hindi na mahatagan sang atensyon ang mga gagmay nga mga probinsya. Sa programa nga Ikaw on the Spot, the Presidential Candidates Interview sa itong Miyerkules, ginpahag nilakson nga importante ang husto nga koordinasyon sang gobyerno kag sang mga nagahatag sang bulig halin sa pribadong sektor, agud mas mangin organisado ang relief operation. Para mapadasig ang pagbulig sa mga nahalitan sang bagyo, nakita ni Lacson nga kinahanglan himuon nga prioridad sa karon ang pagtukod sa inisyal nga report kag post-disaster needs assessment nga amo ang magahatutok sa sa lapnagon kag sakop sa mga nahalitan sa bagyo sa pisikal nga mga pagkabutang o kung mga pisikal nga pagkabutang, pagkapiyerde sa ekonomiya kay iban pang aspeto nga kinahanglan hatagan sang focus para sa pagbangon sang mga biktima. Sunod sa kay Lacson, ang PDNA hindi madali nga himuon. Pagkatapos ng kalamidad sunod sa iya, sa sulod sang 3 ka bulan, kinahanglan nga mag-submit apang maginatawag nga initial report kag kung ini ang mahatagan sang sabat sa gilayon, makafocus na o kung matarget na ang bulig nga ginahimo sang gobyerno para sa iban pang mga nahalitan. Sunod naman sa Partido Reforma, sa karon nagabulig ang ilang mga volunteers ka mga miyembro sang Brave Movement agud magdulong sang bulig sa nakalain nga mga probinsya nga nahalitan sang dako sang bagyo. Kalakip diri ang pagpadala sa mga pagkaon, matinlo nga tubig nga mainom kag materyales para sa gilayon nga pagkaayos sang mga naguba nga mga balay. 93% sa mga Pinoy nagapabilin nga puno ang paglaom sa pagsugalaw sa bagong tuig sa piyak sang COVID-19 pandemic. Ang resulta sa Social Weather Station o SWS ang ginpatigayon sa December 12 ug 16 sa diin may gamay nga pagsaka sa 91% nga record ng liga niya tuig sa pareho nga period. Apa ang 2020 kag 2021 resulta mas manubo naman sa 96% nga record sa pre-COVID-19 years ang 2019. Ginpakita man sa survey nga 7% sa mga Pinoy ang magasug-alaw sa bagong tuig nga may kahadlok. Ang kadamuon nga wala nagbago halin sang 2020. Samtang gintuma naman ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang iya pangako sa mga nahalitan sang Super Typhoon Odette nga magabalik siya para magbulig sa ila liwat nga pagbangon sang kahapon kung sang Disyembre 28. Nagpadulong ang Vice Presidente sa Bohol kag Dinagat Islands nga ginhalitan sa dako bangod sa paglasa sa ulan kag hangin dala ni Bagyo Odette. Kag liwat siya naglibot ginkumusta ang mga nahalitan kag nakigsapol sa mga lokal nga leader para sa ilang rehabilitation efforts. Sa isa ka Facebook post kahapon akon sa naligid nga adlaw, ginapakigbahin ni Vice President Leni ang mga natipon nga bulig para sa mga nahalitan sang bagyo. Ang mga in-kind donations sa Tanging Yaman Foundation sa bulig sang Robredo People's Council nakapadala sang 16,164 ka food packs, 74,121 ka litros ng tubig, kag 15,357 ka sakos ng bugas sa mga apektado nga lugar. Sunod sa kay Vice President Leni, kakabahin ni sang pauna nga food packs kag rice kung na sinakos ng bugas nga ginpunduhan sang Office of the Vice President. Duang pa ni Vice President Leni nga padayon ang pagdulong sa mga food packs kag supplies sa Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, Bohol, Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Palawan kag Cebu sa bulig sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Airlines Incorporated, Truckers for Leni, Seafarers for Leni kag mga pribado nga mga kompanya. Ginpayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga wala pa sang basihan na gudi pasaka ang alert level sa pungsod sa piyak sang pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa panahon sang Pasko. Sino kay Anyo, talakayon pa sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang bagay nga ini. Sa itong Martes, nagpahayag si Octa Research Fellow Dr. Guido David sang kabalaka matapos na record na masobra 5% nga positivity rate sa NCR. Ang katudugan ng mga balita sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan dra sa pagpamuhin sus delikado gid na.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Okay na, Jay? Are we okay? Oh, sige. Good morning dara kay Clinto Diesto. Sa greet niya lang iasawa nga si Josel sa Kamindangan si Palay, halin si Abana nga si Clint sa Canberra, Australia. Merly Gonzaga, good morning man. Sa kaibigo ta Lester Ray Benitez bala sa Auckland, New Zealand. Yes, Benitez, good morning man. Kay buddy ko Dr. Matt Mayo may aga sa Rochester, Minnesota. Maui Akol Kanyada, good morning man. Ed Pregwa Kap, may aga sa imo Kap. Merry Christmas and a Happy New Year sa imo Kapitan Ed Pregwa, ABC President sang Banwa sang Isabela. Go naman Action Doors. Ikaw naman. Si Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Kag happy birthday ko no kay sa brother-in-law nga si Christian Lacson. Thank you from Old Sagay. Yes. Dito siguro man New Year sa Old Sagay. So si, happy birthday kay Florencia Villacampa. Good morning man. Watching live diri sa La Union. Uy, kamusta ka mo dira sa La Union? Yes. Kamusta ang mga beaches dira? Mga bye-bye. Kamusta mga onions dira eh? Mga onions. Damo na to yan na onions. Ay, nagpadala naman si Kuano, si Lester Ray 200 stars. Salamat. Yes, thank you so much, Sir Lester Ray Benitez. Ray Jan Tan Villalon nga Action Doors, haraman. Yes, good morning Ray Jan sa may Manapla. Kay Eric Fernandez, good morning man sa imo. Okay? Kay Kagawad Milagros Alit, happy advance happy New Year to siya kay Naga-chat na sa imo. Dahil lang kumat-chat kay Action Doors, kay Action Boy, chat mo daw hindi mo di parahan. Ay, kala. So, damo sang chat. Damo siya chatmate, B. Chat room mo na. Ano nga chat room mo ginatawag man? Ay, kala. Yan, ayawa. Dad, labot yun. Ano to ganing man? Sige. Si Sir Awin Torres, gali. Sir Philip Alonsagay. Yes. Kag Mami Lenore Fukuda sa Japan. Good morning. Good morning. Yes. Tanigin dala mo to kay nato nga kun nga ano to ng Ichiko. Ay, pakita tagi. Pakita tagay para basi may maka-identify Hindi ko ako madala ako kay imo. Ayos to no. Na, no naman ko ato blanay. Kaya basi bala mainom Ipakita kung hindi ta. dapat ilimnon or basi mapamanyos mo. I-search ta na lang sa Google karon. Correct. Sige. Kay paproblema ako tapos na si Sir Philip Alonsagay. Si Kwan. Kaya sa Japan mo, di ba? Si Ma'am Sa Eleanor. Japan, Sino pag nangaras sa Japan, paproblema ako. Sa Japan, damo rin sila. Si Ruby Pukihara. Oo, ano pa sa Japan. Kay si Miss Tess, though, I think kasi tulog pabilahaw. Good morning man sa kay Yanni Cruz, ang barangay 2 Isabela from Yes, Kagawad Richard. Nanambal ni Ma'am Vano, nan! Kaya wala ka sabat si super complete. Renato Buitura. Miss ba, Ma'am Vanya, tago-tago, yung kinaplang iya nga Renato. Amo na nga, nag-boy na lang siya. Boy, ginawa ni Mahayo, hindi guro Hindi, drill Feeling lang ko sa na. akon. Drill ni sa aton. Drill Drill sa lagi. pag-asa ko sa radyo.
Si Nat kayo, di ba, sa Bago City. Sa Bago City. Basta magtawag siya Nat, taga-Bago na. Kung boy, taga-Bacolod. Noon hindi na taga-Bago. Hindi taga-Bacolod. Hindi na taga-Bago. Taga-Bacolod, gidayo. Taga-Bacolod dayon. Mapuli ko liya, boss, si Maninoy Michael, kuno ya sa dili sa Bacolod. Ate, sige ya. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye, Balita International, nagapabilin nga very high ang risk o kon katalagman nga tugas ang Omicron COVID-19 variant matapos nga nagsaka sa 11% ang kadamuan sa kaso sa bugos nga kalibutan. Sunod sa World Health Organization ng WHO sa COVID-19 Weekly Epidemiological Update, ginpahayag sa WHO nga ang Omicron ang ginatudlo nga rason sa likod sa madasig nga spike sang kaso sa pila ka mga pungsod. Ginapakita sa mga ebidensya nga doble nga makalaton ang Omicron ikumpara sa Delta variant. Ang madasig nga growth rate ang kombinasyon nga dala sang immune evasion kag mataas nga transmissibility sang Omicron variant. Sa negosyo naman, ang Converge ICT Solutions Incorporated nagpahayag ng ilang capital expenditure para sa masunod nga tuig mahimo nga mas mataas ni kumpara sa 2021 spending program. Sa isa ka disclosure sa stock exchange, ang ining pure fiber broadband provider nagpahayag nga ginapaabot nilang ilang capital expenditures para sa financial year 2022 nga may mas mataas din sa capex ang 25 billion pesos nga ginprograma para sa financial year 2021 bangod sang padang nilang network expansion activities. Ang Converge nagpahayag ng damlag pa nga natapos na sila nga nakaangot sa fiber backbone sa Visayas kag Mindanao. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar 51 pesos kag 4 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 76 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, apisar nga kilala nga veterana sa patagsang show business, ginkakibot ni Charo Santos ang pag-award sa iya bilang Best Actress sa Metro Manila Film Festival o MMFF karon nga tuig. Naibaluan nga no-show sa gabi ng parangal sa tong Disyembre 27 si Charo, baundiara sa hospital agud tatapan ng iya bana nga si Cesar Concho matapos nga magpaidalom sa medical procedure. Nagdaog si Charo para sa role niya sa Yolanda themed MMFF entry nga kun maupay man it panahon o kun whether the weather is fine. Tuyo si kun handom sini nga magserbe nga inspirasyon ng ila pelikula sa mga Pinoy nga naapektuhan sang Bagyo Odette. Sa balita naman sa sports, makabig naman bilang golden year sa patag sang sports ang 2021 para sa Pungsod Pilipinas. Sunod kay Philippine Olympic Committee President Congressman Abraham Bambol Tolentino, sa asning nga tuig na kuha sang pungsod ang maragtason nga breakthrough, partikular na sa Olympic Games. Naibaluan nga sa Tokyo International Forum si Bambol sa tuong July 26 sang makuha ni Heidelin Diaz ang pinakauna nga Olympic gold medal sa Pilipinas pagkatapos nga magdaog sa women's 55 kilograms division sa weightlifting. Dugang pasning nga mahimo madamo sang negatibong mahimo sa aton pangabuhi ang coronavirus disease pandemic apang nagpangibabaw pagyapon ang kabakod sa mga Pilipino. Sa karon mayara na sa isa ka bulawan, 4 ka silver kag 8 ka bronze medal ang pungsod dalin sa Olympics nga nakuha bangod sa pag-isa sa mga atleta kag coaches sa naglain-lain nga National Sports Association. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Thursday! Sa
So, holiday today. Wala sang office. ang Wala mga office mo government. ngay Rizal Day. Oh, Amo ning Rizal pagdumdum Day. naton sang pag-firing squad la kay Dr. Jose Rizal sa Yes. Bagong Bayan. Karon luneta na. Ikaw 125 na, no? 125th death anniversary ni Dr. Jose Rizal, no? Sige, Kang iya sining katapusan nga ginsulat ang anong last na naging sulat? Mi Ultimo Adios. Mi Ultimo Adios. Mi Ultimo Adios, my last farewell. Sakto na. Guro eh? My last farewell kagang sa Tagalog na huling paalam. Huling paalam. Paalam sa Ay, kay kabalo huling. man siya nga. Paalam sa kay huling. Amo na. Paalam siya kay huling. Hindi guro Hindi ko na. Hindi guro Katapusan nga ni huling paalam. Iba niya hiling na kuno nagpaalam sa kay huling. Sino na si huling niya? Huling paalam is last farewell. last Mi farewell. Ultimo Adios. Mi Ultimo Adios. Sige So, Ang history mo ganyan, bala nalipat na lang ko sa ako. Dahil ang ano. history mo bala kuan bala Kabalo ka, ang ako ano na balaan. baida bala. Baidong ko gidya. Kabalo ka mga nibalaan ko yung mga istorya, mga sino ang una nga babae nga abogado sa Pilipinas. Amo na siya. Sino gane? Ang unang abogado nga babae, Babae way ko sa kabalo. Pilipinas. Siya iba ka Estrada Calao, hindi. Hindi, si Natividad Almeda Lopez. Siya na. Mama mo na. Ang nami ang Mga anong tawag sa mga, amo na ako yung mga balaan. Yung mga unang babae sa kalibutan. Amo ka blo ka, ano ko ng women advocate. Zara na. Women Advocate ka eh. Yes, charot lang. So, amo na action boy, kay mga balo ka, may hindi gin man tanang nga bagay, may baluan tigid man mong, di ba? Pero ito bagay nga wala ka balo, kabalo ko. Was na amo na bla, bus budos na bla. Yes. Good morning nanay sa Kwana. Kapon kayo kundi nagaling kami sa Kando ni. Dito kami ma-lunch sa Kamankalan. Te. Galing kayo nagkadto. Ang kalan. Ang tugapon. Siling ano doon namin. Ito siling may nag-recommend sa amon. Ano naman ng melting pot. Something amo na. Ay, oo namit na da. Amin na da. Galing kayo papunta mo. Tutukoy mo ito pang sapak mga waiters ka waitresses to. Ay, basi pagod. Mas kapoy pa sila sa amon. Mga taga-food pa. Naman, basi basi self-service. Mangkot lang kami, migo, may kuan, may pwede sa amon ng mga 12 kami. Te. Doon sa sapak. Ay. Sa amon, naglalakat na lang kami eh. Ay, kasal. Kahit sunod yung kapungko kami, way masamiga, kadto sa amon nga mo ni, way katangita naman tayo iba na. May nakadtoan kami itong doon namin. Ito, damo galikalanan sa Kamangalan, pero damo galikalanan, dito, tayo sa way ka panapak. Pero, bali na, okay na ako namang namin. Pero kada basta tani manapak lang. Gani man. Ano man, basi na-overwhelmed sila kay kadamo. Dito silang gid. Ati damo na iya. Oo, basi kung Basi nagsailo na lang kami kada kalangan lang. Sige lang ate. Next time Doon to amo na kan nagkuha kami mo ano gani pa na ng karne nga may inubos to na action needed mo ang inamblang bone nga may ano ganila. Nang kansi? Kansi na. Okay. Nubos na action needed ang tanan nga makakuan. Bone marrow. Bone marrow. Ay kangilo sila kaunon, hindi ko na yan. Action needed niya siling ko. Sige lang. Nakadlaw mang imo nga ano panagna ng uric. Nya bata pa man kuha gani. Dagahalin gani sa bata. Oy man nagasugod sa tigulang ang uric. Sige lang, taligin pa enjoy mo lang siya no kaya lang siya pa. Mas gina mo konsensya mo pa sa. Di ba si magtigulan sila kagambal ko si Action Boy may remind sa una mo. Remind ko na siya. Sige. Sir Edwin Pineda, good morning sa imo sir dira sa may New Jersey. Yes, good morning. Kag kay Rona Rhida Trava, good morning yes, man. Miss Rona, good morning man. Jan Acosta, good morning. Tita Michelle, Tita Michelle Basa. Sige pa mati siya basubon. Diri ko lang gijay lawagon kay wala to internet daan. May kuryente na da sa ato. Si Michelle. Kuryente na da. Sa tanan mo taga Carabalan, kung please wala chat kuryente, mo hindi ka tumag New Year. Kaya kung wala na kuryente, padala ko da generator. Yeah, pangga charot lang. Mas wala hulto ng generator to. Maulam na ta kay Hindi na lang tayo magkuhan kayo mapadala tuguli si Inday Dorel generator. Kaya contact ko sa ila. Wala pag sila online. Sino ba rin tita mo? Itong lipat ko sa itong... Tita Jam, Manggana. Jam? Bornales. Bornales. Joby na actually yung tuwad yung nga lang. Juvie. Ang Jam na kay mong Joby, Alipuon, Manggana. So Jam. Jam. Tika nag-Bornales, ako ni Jam. Jam. So good morning, Landa.
Okay, sige. sige. Thank you man sa iya tuging pangatag ng mga bata. Kagliwat do on air, I'd like to thank no sa aton nga mga nag-sponsors, mga donors naton, mga nagbulig naging kabahin sa aton operation tulong kahapon sa Banwasang Kanduni. Yes. Tanan ano, hindi ko na Salamat, pag-isa ho, Gid. no? Ay parang hindi ko na madumduman ko ng iban. Ang gani man. Ang ako nang i-mention is LBC, no? Nangin pa partner naton sa pag kati kun ang LBC din nato ko pangarga mga dala taman nga mga damo-damo Ikaw, to. makagitulok do, feeling ko Oo, lang. so nagpartner kita sa LBC, hari ng padala. So, salamat, Gid LBC. Oo na, thank you, Gid. Okay. Sige. Okay? Ang mga classmates ko sa City 1, see you later. Yes. Sa Ramon Torres National High School. Mo get together, ya sini nga tuig. May nag-text pa kanina sa akon. Gasling nila. May nag-text pa kabi sa akon nga ari sa kuno nag-abot sila from Thailand. Hindi ko ba't gusto na ma-meet. I cannot meet you tomorrow because I'm very busy ko was. I'll meet you some Tama siya other ako na day. ma-meet sila. Iklay. Sige Nga sige, sa batsakon, nga sige, busy-busyhan ka lang danay. Ganun, tanaga mo na. So, sige So, taga Karabalanda, may kuryente na tada, pabalaan niyo kami. Ano ay padalansang? Oo, ha? Kamadala ko generator. Nga miniature. Kamahal sa- na sa generator, subo. Halin sa Shopee. Kaya kayong doble sa iban? Gani, grabe yung Presyo? pamintaha. Sige Actually, lang. kita ko sa liga, nalabayan naman Aksyon Eden, namdamo mga generator nga nag-abot. Oo. Sa isa ka Tiara, bigyan. baralik ng kuryente sa iban to ya. Ang Sila plano ko papabalik na gani, siguro. mabakal ko sa generator sa mga nagbalakal generator, bilang may kuryente na sila. Ada ka mabakal. Mabakal mo si Urato ba? Hindi, kaya mahal na baligyan. Mahal bakal yan nila. Ate, mula na, mangita lang ko yan. Kung may mga Charge kung may lang mga po. kuryente nakabuna nakabakal mo generator kung hindi rin need, abi text niya ko kung pilain na. Puti siyempre lain na ng presyo yan. Lain na ng Nagamit mo na mo. Correct. Payuan naman si Aksyon Boy. Or pwede man i-gift no sa ako. Kumbalan. Sige. Dito sa aton balita espesyal balao. Ang aton balan ng istoryahan di. Sige. Ang benepisyo sa lisos ng kamatis. Importante kasi istorya to. Importante. Ni Chay kabalo ka Aksyon Boy. Ako bala basta magkaon ko kamatis or ma-impon ko sa mga niluto ko. Ginakakas kong liso. Gali kay may benefits na siya gali. Actually, sa una, ginambala ng liso. Kung ba siya magkuhan bala ng Makadto sa appendicitis mo ko no. Oo, di ba? Appendicitis ko nang makadto sa imo nga. Ti, ang sabagay ang talong gani may mga liso man na gani, di ba? Talong? Oo, may liso balang talong. Uy kabalo. Ano naman? Mang tortang talong uy kaya kabalo magagmay na nga puti-puti na bala. Liso Liso? na sang talong. Hindi ko ka... Sus, ginoo ko. Jom, Maria, may talong ka na, Joms. Walang taon. Walang taon, Hindi takanay. ko makakuha nga may liso ang talong. Gusto nung gagmay Ay, gali. ano naman. Ang gagmay gali. Oo, Gagmay. diba? Liso panawag na. Ay, hindi, Lisi. Nagagmay siya mong, Sir Lisi na siya. Good luck ko, Liso. Kung gagmay ko di mga lito, siguro lito. Litol na naman. Sige Sige, sama siya, Action Boy. Dugay maabot di ang kuhan mo Nung blayran mo lang. Anong malayra naman? Sige. Sige, Ato? Sige. Ato? So, ang una Action Boy, kay bisan gali nga mga gagmay ang malisos ang kamatis ko, no? Nagabulig na siya panubo sa aton nga blood sugar. Kay kabalo ka, manggarano ni siya sa potassium nga makabulig nga mag-maintain ang aton nga blood pressure. Inasunod sa Times India, ha? Sana all manggaranon. Sana all manggaranon, bisan sa potassium na tani. So, muna so siya. mayo na sa gali sa blood Mayo siya sugar. gali niya. Tingala ko mga chef, kita ko Actually Action Boy, magluto sila, wala nila gina-remove yung Liso? liso. Okay. Or, ba ko ba siguro tamaran lang sila kasi damo. Hindi lang ako mag-ano na sila ganun, magkihad na. Daw ginakakasang tunga. Daw mo na, no? Oo, meron mo na ginakakas, meron. Kaya ako yung ginakakas ko, ginakasugod to nabatian ko bala nga makadto ko no sa imo nga mga appendicitis ko, makadto sa imo appendix. So, kag may mo ka, appendicitis. Appendicitis, oo. Yan. So, mo na siya. So, hindi gali may mga benefits, hindi gali ang liso sa kamatis. So, next Action Boy, nagapabakod man sa aton immune system. Bangon may aray isang vitamin C. Yan. Bangon sa, sa lakot, sini nga vitamin C. Kaya nagapa-normal naman ni siya Action Boy. Sa aton Normalize. nagapa-normalize sa aton nga cholesterol level. Bangod may aray naman inisang
fiber. correct. Pero tigil ka manggaranon sa lisos ng kamatis, Kung ano no? nga, siguro si mo sana all manggaranon. Oo, na. So, man action boy, kung gusto mo makalikaw sa... Actually, ang kamatis, damo gid man sa kwan, health benefit actually. Oh, good for the heart, di ba? Kamay Yes. lycopene. Oo. Lycopene sinada sa kamatis mo ng perdida. Good for the heart. Oo. So, kung gusto mo makalikaw sa mga sakit sa heart, action boy, sakit sa korason, Kaliso, kamatis. recommended yun ang pagkaon sa kamatis. Hindi lang ang liso, Hindi lang pati liso. ang ano man, ang unod sa kamatis. Kaya basi puro liso na akong kaunon. Mukhang ihaboy mo ito yung... Kaya aragin man ang kamatis kay ginakuha na ba sa mga ano na ang sinigang, mga mana, di ba malinuto aragin man saya. Pangpakinis man ang kutis sila ni Dennis. Kamatis, pampakinis ng kutis. Ginano siya? Kalabasa, pampalinaw ng mata. Diba? Mama mo na. Ginano siya ang kamatis. Sige na nud-nud, guro. Charot. Nud man? Ha? Nud man? Ginanod-nod. Ginano? Nud ka ba? Bugulong ko bati na yung term mo. Nud man? Panibagong kaalaman, halin kay Dorel. Nud sa din. Kailangan ginmud-mud. Nod bala inod-nura bala mayo yung mga ano, yung mga rob. Hindi mo. Pero basta ako doon na-amaze ko sa imo nga kulintas Thank you so much for the amazing grace. Ang pangitaon. Ang pangitaon ko ng labis na kung diin. Check mo to guys sa imo basi ato to sa imo nga ano regalo man ang yabi sini. Okay? Haplas, hindi pa nga kuan mo bala, pang haplas mo diyo. Haplas. Sa imo guya ang kamatis. Panghaplas nudnod na imo yaman. Haplas do ano ba do ointment ba? Tikya mo na ako niya Pahid binunod. bala or something mo na. Pahid, haplas. Nudnod bang ulo ko bati mo in my years in this world. Sino da nakabalos ang term manudnod? Comment please. Bati ako ron nugnog yung bati ko ya pero Hindi. nudnod daw ko bati. Wala ka bati. Subong nakabati ka na sa akin. Pero basta Very ako historical pangitaon na. subong ako isa sa nga kon before the year ends. Oo. Is ko di na ang labis ang imo na nga. Pangita ato. Mangkotonta si Miss Tess kung di niya gimutang yabi sini. Tess, Para buksan. salamat Tess ha. Sa Ah. imo nga nakimot ko ato to sa table. Ikaw to nang butas table ko? Hindi si Manong Edmond. Okay. So Yun thank you tanya Tess to. for remembering. And all others nga naka-remember. Thank you so much. Kaya wala ka remember, gina-pa-remember ta ka mo. Gina-remind ta ka mo. Si Yada ko Caitlyn nang way pagyapon ka Wala. hatag. Wala Gina-explikahan siya. ko na to sa mo. Wala siya ka-provide sang bugas. Siya hatag. Gina-explikahan ko na to sa mo nga niya sa ako niya ni Noy ga sige pa ko baton Paskwa sang December 26 ini kunya ko gin-text ako. Niya ni Noy sige pa ko baton Paskwa sin ko Yada hasta ko 25 gahatag. Paskwa ti 26 na ni. Amo na niya pizza sugod ya pagbaton ko sang mga regalo na manalin sa mga ihata. Tiyan ang balya. Niya ayaw mo na, lingkot mo na siya. Niya sinugambal na Diba sige na putos si Paguro Subong? niya sinugambal na ko si Presidente Duterte. Kaya mabakuan ka da, malalis ka da. Malalis ka daya, presidente ng gahambal. May harap agad mga nablos ka blocks and doors. Siling dyan sa ano makadto dis tito namon man. Sin ko subo makadto da si tito nyo kay matipa ko asang Pasko sa mga nablos kay siling ni Presidente Duterte. Ang tanan nga mga nablos subong amo ang mga regalo sa tito kag tita. Sa base sa akong nablos. Nya base sa mga hinablos ng tuyo ni Duterte. Hinablos mo kami ni Boy Duran. Tanda pa sila sa akong magsabat. Kaala. Nya base para na to sa mga hinablos ni Duterte. May hinablos mo kami ni Boy Duran. Correct yun na. Wait, try mo. Tinapilitan ko nga mag... naka-release kayo sa budget. Of course. Kaya mo na nga, sige lang kayo sa 2023, mas ma-triple pag i-manifest na ng mga triple ng mga blessings sa 2020. 2023? 2022 pa gani. 2022 gani. Hindi ako sa December 2022, di man 2023. Yeah. Hindi kita doon. Hindi kita. Hindi ka pwede. 2022. Di malay mo kayo 2023, triple. So, subo nga 2022, doble lang ano. Yeah. Kalain. Sige. So, thank you, Gid. Huwag ka namin nalimtan. Wala naman. Wala na. Okay na. Happy birthday sa tanan yung may birthday today. And happy anniversary. Tsakto na to na kay Dennis. Ang nudnod ko rin pa si mga suso na yan. Anong suso? Suso lang. Alayin pag yung suso. Alayin na So. Ginablahan balik. So. Hindi ka lang suso. So. Standby na sa Aksyon Hotline, mga ka-aksyon. Reaksyon Artayupon. Kaya sa tanan, we would like to greet you. Advance Happy New Year. Happy holidays. 2 days to go until New Year. Yes. So be excited, be positive. Sa aton sining
Hindi magkuha na. kurisong. Hindi magkurisong. Hindi ka masiling, ay, ano man yung bagong tuwid. Pero kapigado. No, hindi. Just be positive, no? Because everything will come out all right. Yes. Pray lang, no? Ang inyo din nga news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.